may free kaming 2 kalitro para sa grand opening sang GT gasoline station. Shumay ni Papang, no smoking. Gasoline station sa Ibisan. Arriba Ibisan.
ano pa? Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Yara man sa inyo. Tuod, pamatian nato ng maayong balita sa atong Ginoo. Sa tuong panahon, nagsugid si Jesus sa iyang mga bitutunan sining palaangiran ng isa ka manggaranon nga tawo nga maengkargado ini nga engkargado ginsumbong sa iya nga nagausik lang sa pagkabutang sa iya amo. Gipatawag niya ang engkargado kag ipabangkot. Ano ining kapatian ko na hanungod sa imo? Hatagi ako sa inhusay sa akong pagkabutang na gintugyan ko sa imo kay pahalinon ko ikaw. Ang engkargado nagsilig sa iya kaugalingon. Ano bala ang hibuon ko kay pahalinon ako sa akong amo? Wala ako tipusog sa pagkutkot, taglahuya ako magpakilumos. Naibaruan ko na kung ano ang akong hibuon, agud na kung wala na ako sing obra, may mga abyan ako nga magapaton sa akong sa ilang puluyan. Ganit yung patawag niya ang kanang mga tao nga nakauntang sa iya amo. Sa nauna, nagpamangkot siya pila ang utang mo sa akong amo. Nagsabat ang tao. Isa kagatos kabaril nga lana sa ulipo ay engkargado nagsiling sa iya. Yari ang imulistahan, ungko ka kag isulat nga 50 lang. Sa isa naman, nagpamangkot siya. Kag ikaw pila ang utang mo, nagsabat siya. 1,000 asakop na trigo. Nagsiling sa iya ang engkargado. Yari ang imulistahan, isulat nga 800 lang. Ang amo ining ang amo sining di matarong nga engkargado nagdayo sa iya bangon sa iya pagka-uptake kay ang mga tawo sining kalibutan ma-uptik pa sa mga tawo nga yara sa kapawa sa pagpatigang sa ilang mga buluhaton. Si Jesus nagpadayon sa pagsiling. Gani nagasiling ako sa inyo, gamitan ninyo ang tutanon nga manggad sa pagpamga amigo. Agun nga kung ining manggad na urot na pagapatulon ka mo sa puluyan nga wala sing katapusan. Ang matutong sa jutay ng mga butang, magamatutong man sa dalagko ng mga butang. Kagang hindi masaligan sa jutay ng butang, hindi man masaligan sa dalagko ng mga butang. Kaya kung hindi ka masaligan sa pagpatigang sa manggad na tutangkon, sino ang makasalig sa pagtugyan sa inyo sa matuod ng manggad? Kag kung hindi ka masaligan sa mga pagkabutang, sang iya, sang iban, sino ba lang maghatag sa inyo sa pagkabutang para sa inyo? Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Mga utod ko kay Kristo sa aton nga pagtiliripon sa sini nga aga, nagapasalamat kita sa mahal nga Dios sa asya nga iya ginahatag sa aton tanan. Labi na gid nga kita ginatugyanan kag kita tanan mga engkargado sa mga butang nga ginhatag sang Ginoo sa aton. Labi na gid ang bugay sang kabuhi nga ginaambligan naton, ginatatap naton, kaga kabay nga ining kabuhi, maging maayong kita sa tanan nga mga oras kag panahon. Kaga ini nga duog, ini nga gasolinahan, ini simbolo o kung nagapakita sa aton sang pag-uswag, sang pagpangabuhi, sang tawo, nga sa bagay nga aton ini nga pagagamiton, ini aton pagid nga padamuon, padakuon, tungod kay ini grasya sang Ginoo nga gintugyan sa aton nga kagbatun-an aton nga maging maayo kita nga engkargado, honest, matarong, sakto, kag husto, kag tama ang aton nga pagpatikang sang mga butang nga ginhatag sa aton sa Ginoo. Kabay nga maging maayo kita nga manugdumala sang mga grasya na ginhatag sa mahal niya Diyos sa aton. Mga buyo kita, o Ginoong Diyos namon, ikaw naghatag sing nanari-sari ng mga abilidad sa imong mga katauhan. Kag suno sining abilidad, dapat siya mag-alagad sa imo sa bilog ng katilingban. Bindisyon ni ining lugar, ining gasolinahan, kag ang mga nagadala sini, kag ang mga nagabaligya dira, ipahilayo sa ilang tanan nga disgrasya kag kalautan. Tuytuy sila tanan agud nga magtudro sila sing maayo kag matarong nga serbisyo sa imo katilingban. Himuha kami
kanan nga matarong nga gargado sang imo mga bugay kag manggan. Agud nga gamito namon ini tuhoy sa imo himaya kag para sa kaayuhan sang tanan. Pinapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa sini nga tion magabindisyon kita, magawisi kita sang tubig sa bukos nga palibot sa sini nga lugar nga magapangabuyo kita nga ang Espiritu Santo magagiya sa aton sa sini nga lugar kaga mapahilayo kita sa tanan nga katalagman.